Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-25 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayontang nakachibog na kamo sang planyagahon ninyo? Nakapanyaga na ang halos kalabanan. Pero kung way pagani kay ginasigahom tang iban sini,
nagarodigamo pa, ang iba nagapangita pa sang kinawala, no? Lapit na lang matapos ang bulan sang Mayo. Anong palabuton sa bulan sang Hunyo? Amuning ginapaabot gid sang tanan kung anano bala ang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Bugos nga probinsya sang Negros Occidental gikan sa masalimuot nga General Community Quarantine mga kaaksyon. Sa gyapon ng halos kalabanan naka-face mask lang Budlay kung kaisang nga wala ka face mask bala. Kag magpatial kamanda kag magrulakat-lakat ka daw piho ka. Ay hugin. Amo lang ning ginapalimton ta sa inyo Dapat naka-face mask kag naka-social distancing kita mga kaaksyon. Kung wala man lang ta sang importante nga kaladtuan sa sining adlaw, mas mayo nga pabili na lang sa inyo sa tagsa ka mga puluyan. Ti kabudlay man akong kaisang magsali kabla kaladay. Kaya hindi mo mabalaan ang imo sini kasugata. Ang imo sining katupad, kabudlay gid kong kaisa, no? Mayo gid nga magpabilin lang sa puluyanta kung wala siyang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, no? Amo lang nang ato sinihimon kag kung nakagwa ka, always gid naka social distancing kag may face mask lang mga kaaksyon. Ayos! Sige inop na na kita, tub-tub kita sa tak na launa diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa Bugos nga probinsya, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta kamo mga kaaksyon? Kag sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa Negros Oriental man kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag ginapaabot gid nila kung anong matabo sa June 1. Kaya hasta lang sa May 31 ang aton sini nga modified General Community Quarantine diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ang depedta may puson man subong. Samtang ang iban sini nga mga private schools naman ang managtag na sang card within sa sining simana kag sa lason nga simana enrollment na. Ay puwerte amo na yan aton sining mga kwan mo mga pribadong mga eskwelahan. Ay puwerte. Ang pampubliko wala pagidman gi o subong ang Department of Education hulat-hulaton mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:14 ng aton oras 11:14 na mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga naga-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad. Ipadala lang mensahe ninyo basta hindi lang tama gid kalawig Ang ginagmay lang nga mensahe sa aton sining Facebook Live. Kung anong nagaluntad sa inyo anong mga balita ipadala lang sa aton sining Facebook Live. Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Ara na handa na sa pagbaton sang inyo sining mga mensahe kag pwede man kamo makabasa-basa dira sang balita via Facebook Live kag sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Bangod sa antisipar nga pagdamo sa mga returning residents, Security and Safety Division Head last year nagpasiguro sang hugot nga seguridad sa Mambukal Quarantine Facility.
Plasma ng sobra isa kagatos nga nagalabutan sining aga. Ara pada actually sa Bredco Port, Ibaloon ta dugay-dugay ang report ni Aksyon Alvin Graba dira sa Bredco area. Nagalabutan 200 sobra ka mga OFWs ang halin sa Metro Manila. Damo-damo man diri sa syudad sa Bacolod, damot kun din ng destinasyon sini kagang sa Negros Occidental. Aton hibaloon na karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, syudad na matamat na nga ginpaydalom o kung ginapaydalom sa swab test ang mga frontliners kontra COVID-19. Kag sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanway kaduha nga barangay opisyal kag empleyado sa isa ka barangay sa syudad sa Bacolod pasakaan kaso sang CIDG bangod angot sa anomalya nga pagpanagtag sang SAP sa mga benepisyaryo buwas nga adlaw. Buwas niyo kung abuwas gali. Biko subong na nga adlaw. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, mga kapulisan sa probinsya hasta pa lang sa pagsaway sa mga wala naga-face mask kag wala naga-obserbar sang social distancing. Sige pa na sa gihapon. Gid. Daw kabudlay gid no? Samtang sa balita sa special assignment, siga report ni Aksyon Artay Hupon, hindi may kangtanan sa problema sa mga OFWs. Angot sa isyo sang kapigadohon, kag kawadon sang trabaho, mas nagalala suno sa migrante Negros. Kag dugay-dugay ang report ni Aksyon Alvin Graba dira sa Bredco Port area, hibaloon ta mga kaaksyon. Balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte, ginatagan sa isa ka simana ang DOH. Gaguwa agod nga mapapauli sa probinsya ang mga repatriated OFWs kag mga magasulod sa trabaho subong adlaw Mayo 25 entitled sa double pay suno sa DOLE. Kalakip man ang update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa bugos nga pungsod Pilipinas. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligilamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Karon dugay-dugay hibaloon ta mga detalye sa mga report sa aton sining mga action reporters. Mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang dugay-dugay mga reports na sa aton sining mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:25 na nga oras, 11:25 na mga kaaksyon. Sige, samtang regaro paliwaliwag kamo sa siningod to.
Dalang kamo kaming bahala sa pagdala sa mga balita, importante o galiom tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga panubo sang glucose, visin nga control sang imo blood sugar, kag kalakip man ang polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why gina-recommendar ta sa inyo mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuan na ang mga balita tagikan sa ato sining mga action reporters. Standby Aksyon Alvin Grabad sa Bredco Port. Kadtuan na yung balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginatagan sa isa ka semana ang DOH kagua agod nga mapapauli na sa tagsa ka mga probinsya mga repatriate OFWs kag mga magasunod sa trabaho subong magasunod sa subong adlaw lang nga trabaho. Double pay ko no. Suno sa dole bangod sang May 25 nga pet sa mga kaaksyon, no? Kag pinakalites nga COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa bugos nga pungsod Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good noon. Yes, Action Rex, good noon. May to sa imo kag saton mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginmanduan sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang duha ka ahensya sang gobyerno nga papulion ang kapin 24,000 ka mga repatriated overseas Filipino workers o kung OFW sa ila probinsya sa sulod lamang sa nga isa ka semana. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque, ang Department of Health kag ang Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA ang ginmanduan sang presidente kasunod sang report nga madamo nga OFWs ang nagapabilin sa quarantine facility sa Manila samtang nagahulat sa ilang coronavirus test results. Ginmanduan man sang presidente ang mga ahensya nga dugangan pa ang kapasidad o kung ipa-increase ang kapasidad sa polymerase chain reaction o PCR testing sa pila ka mga lugar agod ang mga OFWs ang direkta na nga makapauli sa ilang probinsya kag didto magpaidalom sa COVID-19 testing. As of May 23, 2020, may 34 na ka mga accredited coronavirus testing laboratories diri sa bugos nga Pilipinas. Samtang sa dugang nga balita national, nagpagwa sa nga holiday pay rules ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa sining adlaw Lunes, Mayo 25, 2020 nga isa ka regular holiday bilang pagdumduman sa nga akon pagselebrar sang Eid al-Fitr o kon Feast of Ramadan. Sa guidelines sa nga DOLE, ang mga empleyado nga hindi sulod sa trabaho sa mga adlaw ang entitled sa gihapon sang 100% o kon 100% sang iyang basic wage. Para naman sa mga magasulod sa trabaho, ang mga empleyado ang magabaton sang 200% o kon 200% sang iya sweldo para sa una nga 8 ka oras o kanang regular duty hours. Apang sunod sa DOLE, may pagklaro sila bangod sa nagapabilin sa gihapon nga national emergency sa Pilipinas tugas ini nga COVID-19, ang mga employers ang ginatugutan nga i-defer ang pagbayad sa holiday pay tubtub sa mangin maayon sitwasyon sa Pilipinas. So meaning may choice sila kung ipatuman nila ang holiday pay rules o kung hindi Action Rex. Kaya mga establishmento naman nga sirado o kung naguntat sa operasyon subong may community quarantine, exempted naman sila sa pagbayad sang holiday pay. Kag sa dugang balita, madugang lang ko balita national, kay ginkumpirma subong sa nga Department of Foreign Affairs nga isa didto ya ka Pinay household service worker sa Lebanon
ang nag-suicide. Sunod sa DFA, base sa impormasyon nga yara sa pagdumala sang Philippine Overseas Labor Office o konpolo ang Pinay, sang ini ang nag-suicide pinagi sa paglumpat gikan sa iya nga kwarto kung sa diin siya nagatiner. Natabo ining insidente sa Mayo 23, 2020. Tigna-imbestigahan pa ang natabo kag ginpasiguro man sa embahada ang kaluwasan sa iban pa nga OFWs nga nagapabilin sa shelter kag ipaidalo man sila sa counseling. Sunod sa DFA, nakaistorya na sa embahada ang utod sang Pinay kag ang pakaisama ni sini nga yara mismo sa Lebanon. Ginpasiguro man sa gobyerno nga pagabuligan ang pamilya sang OFW sa madasig nga repatriation sang bangkay sinit. Sa karon, nagapabilin sa gihapon nga lockdown sa Beirut kag wala pa nakabalik o kung nabalik ang international commercial flights dito sa pungsod Lebanon. Samtang ma-update lang ko sa world record sini nga COVID-19 subong ang infected naglambot na sa 5,500,268. Ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan 346,719. Kag ang mga naka-recover naglambot naman sa 2,302,027. Diri sa Pilipinas sa pinaka-latest kahapon, Mayo 24, 2020, ang cases diri sang COVID naglambot na sa 14,035, ang nagkalamatay 868, kag ang mga naka-recover 3,249. Mayo na lang di Aksyon Doors kay gamay ang nag-recorded nga nagkalamatay no do pila lang kahapon do 5 lang kabilog mo. Yes, gani man Action Rex. At least mas gamat-amat naman damo ang mga naka-recover. Oo, dapat gid siguro na kay amo na ning sitwasyon gagilinual na sila subongo. By the way, ang dito maintindihan ko nakapagawa ng syudad kag ang probinsya sang certificate of acceptance bla sa mga repatriate nga mga OFWs kag iban pangalinto sa iban nga mga lugar bla. Diri sa aton. Ato ni Balon karon kay Action Marlon kag Action Dale kung nakapagwa ni sa nga amo na. Kaya kung nakapagwa sila sang ginatawag nga locally stranded individuals, ang requirements bala na Action Dorsaw, kung may medical certificate, pero kung may medical certificate, show one sang place of origin lang ginhalinan gid nila nga lugar, kag authority to travel, mayara gid na posible nga gin-issue sa ila. So, ang pag-abot dire, ang problema naman, ang bulutangan sa ila, like for example, 200 plus ang nag-abot subong mga inuras. Ara sa Bridgeport pa ginakuan pa mga details. Ambot kung di nadalon ang sobrasyin kabilog na nga para sa probinsya. Isa subong gani sa ginaproblema Action Rex. Labi pang mando ni Presidente Duterte yung sulod sa isang semana. Pila to gani? Papulit 24,000 kabilog. Papulion within sining nga semana. Sa tagsa-tagsa nila. Yeah, sa tagsa-tagsa ka mga uwa man. Nga uwa lang kamuda permi. Way kamuga palakat na sa mga OFWs. Taka mo na sang stranded 24,000 to more or less. Sa tagsa-tagsa nila ka mga provinces. Di na dalon man. Amo na gina problema man subong sa ngaton nga na-assign subong counselor sa Langga. Siya Facebook post gani amya good news matana ipapulion na ganyan kay dito'y pamutang man. Gani man amo nang problema good news nga papulion but ang butangan sina kun diin kay subjected ginala sa 14-day quarantine mo. Correct. Limited man lang daan ang mga facility directions mga hotels diri sa Bacolod bala nga naga-accept. Kung sa bagay damo man di mga hotel, motel, lodging house. Tanan na lang para nga bisan paano pang check up na nila na itananda. Kaya di man na masudlan pa mga motel kag mga hotel da mga lodging house. Kadamo man di sang class A, class B nga mga balay kay bulutangan na sila. Basta importante nga matapos-tapos nato ni tanan. Correct. Kay kung sa eskwelahan na ning eskwelahan ta naman do hindi naman magamit ni subong iti daw maabri do hindi man ang eskwelahan do wala man kapihuan ni. Na ano man nga sitwasyon man. Testa na lang gidata sa May 30 no nga pwede maka-use sa mga school kay do i-disinfect na nila after. I-plaster na nila ya kay munang ginapaligban pa nila kung paano na. Ayo, kayang daang diped o gahararaman. Dumabukas sila. Kamusta tita mo, Gle? Sino tita Lino?
Tita mo yun, no, way sa katig-awas na subungaw. Ay, basta ginatingoan niya paguro, ginatunan niya paguro sa maayo. Ginatunan niya pa siguro, kay ginatunan niya kuno itong mga appeal kuno sa mga lugar mo. Ang Bacolod, ang Negros, may appeal tong Iloilo, Iloilo Province, ang ibang patong mga probinsya. Si Gov, ganyan nagambal do next year lang kuno ya, kung siya yan, no? Kung si Gov Lacson. Kung siya pasugtan, dasun na lang tuig na lang. Mabukas liwat by John Dira. Insaktuhan ginatuod mo. Ti agree ka gid kay Govia. Ti agree gid ko ya. Agree gid ko. Kay ti mga kabataan da action doors ang nakataya mo. Correct. So may kunato na nga kun kay okay lang ta sina pero kun kabataan ya di ta mabalaan mo especially nga grade 1, grade 2, grade 3. Di tayo kabaluyas ang ginabatsyag nila ni. Silingon ilanat lang ilanat ni pero ti way kabla kay balo o aton kuha man lang na. Panigan naman ng bla. Okay, Gob. Okay, Gob. Sige. So, diri naman sa Negros Action Rex, sa record diri sa nga COVID-19, Negros Occidental, 9 cases, 5 na diri ang naka-recover. Ang 4 nagapabilin sa quarantine facility. Ang sa Bacolod, 12 cases diri ang COVID-19, 7 ang naka-recover, kag 3 ang nagkalamatay. Sa Kabugusan, Western Visayas naman, ang kaso sa pinaka-latest, 107 kabilog Action Rex. Balita, nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato na sa Balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:37 na, 11:37 na, mga ka-aksyon. Kantuan tabi si Aksyon Alvin Graba dira sa Bredco Port area kung kamustang nagalabutan siningaga nga mga OFWs kaga pila ka mga nakasakay sa barko. May taga Cagayan mo, may taga Iloilo, pero ang 200 plus ang para sa Bacolod kag Negros Occidental nga areas ginakuhaan na data sa mga concerned authorities ta, and I don't know kung din dalon ini ang mga concern gini, no? Ibaloon tabi Bakson Alvin Graba sa Patrol Direkta sa Bredco Port. Aksyon Alvin. Aksyon Red Steel right diri sa area sagwa na mismo sa Bredco Port area. Sa diin medyo kuha na Aksyon Rex, no? Medyo kuha na ni hindi kasulod. In short, masyadong grabe ang pagbantay sa mga security guards. Way nakamoto ka pwesto kay nasanggin kantuan mo? Oo, kay mas ginbantayan pag dito. Ginbantayan pag Aksyon na Rex. That is why subong sining tinion. Ari kitiya sa second gate. Sa second gate na mismo sa Bredco Port area. Only ang makaagil at makalabay lang diri Aksyon Rex sa mga dalag ko ng mga truck kag mga trailers. Amuni ang kalabanan nga makasulod diri sa area sa second gate kay diri mismo sa second gate Aksyon na Rex diri mismo napahamtang ang diri nagdungka ang tugo nga travel. Di makita mo da subong? Yes sir, sa aton sini nga Facebook live amuni ang barko sang tugo sang Saint Teresa of the Child Jesus, no? Diri nagsakay ang mga masobra 200 ka mga OFWs kay kag Aksyon Rex naglabay man ang pila ka mga salakyan, especially ini mga buses ang sakay iya sang pula nga salakyan bala o kana pula nga bus Aksyon Rex from yan isang syudad sa Bacolod. Gusto kong tani naton kuhaon ang mga informasyon tungkol ini sila dalon Aksyon Rex kay tubdob subong may mga nakita naton kagina may iban pa nga mga salakyan Aksyon Rex ang bases sa sulod mismo, no? Sa sulod mismo sang Bredco. Pero ara pa dang iya sang Bacolod?
Ang kadina nagguwa na ang iyasang Bacolod Action Rex sakay sa isa ka pula nilang bus bala Action Rex. Oo. Pula nga bus nga iyasang the City of Smile which is Bacolod. Dalon ini Action Rex sa isa ka kuan. Dalon siya Action Rex. Dalon sa isa ka Action Rex, no? Dalon ini sa isa ka lugar pero wala mag-mention diri Action Rex kung diin dampi o kung anong hotel kay isa ni sa mga bagay posible nga ginasikreto nga kundi ni sila dalon Action Rex, no? Kay among nakita naton kagina and even ang mga nag-escort man ang pila ka mga patrol car sa idalom sang police station na number 2 kagina nga naglibay sa aton. Pero ang ano na dang nabilin man iya ka probinsya? Yan ani ka probinsya Action Rex may nakitaan kita diri kagina nga antes kita na ginsiting labala nato Action Rex. Ang nakita lang nato iyan lang sang Cadiz, no? Ang Victoria suway na to. Hindi man na pwede nga marikta mo na tos Cadiz ang OFWs na? Yes, Action Rex kuha. Sino pa na radaman nga mga opisyal sang probinsya taman? Wala, dito sa may nakita na Action Rex, kaya rin nakita sa gwa, hindi nakikita makapenetrate sa sulod. Sa gwa nakikita mismo sa gate, kundi may ari na rin ang gate mismo Action Rex. Ang inasiling toll gate, no? Sa toll gate pa lang daan, hindi nakita makasulod na makapenetrate. Ka lang astas may toll gate? Pas pa lang dito sa toll gate Action Rex. In fact, ari na diri ang mga truck gali diri hindi man amo ni isa sa mga busy yung mga roads nga gate kay diri nagaagi ang mga truck mismo Action Rex na narisari nga mga trucks nga pasulod man sa area sang Bredco o may mga container van kalabanan diri Action Rex mga container mo mga van hasta lang kita diri sa aton sining nga hamtangan Action Rex kita unan diri Action Alvin Action Alvin daligid lang kay ari sa linya naton si Councilor Ising Salanga mahibalot tabi kun anong latest Councilor mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Yes, may udto Action Rex na may udto si mga tagpalamati. Oo sir, anong latest subong sang naglabutan tang mga OFWs nga halindra sa Bredco Port? Oo, nag-abot sila mga an hour ago. In fact, ongoing sa buong ato niya briefing sa ila. 99 ka mga OFW from Manila ang ginepatriate sa buong Action Rex. Damo pag isa nagahulat yun dito sa buong for our repatriation program. But for now, isa din sa pinakadako nga batch nga naging sugata, no, 99 sa kabilog. I think 100 plus ang sa province. Pero diri sa aton sa Bacolod, so far paghalin naton sa Gina, pasado na sila. Oo, pero ini sila subungan na 29 nga taga Bacolod, ari na ni sa isa ka quarantine area, sir? Yes, pagabot sa Gina, ang ginhimo naton tungod wa kita sang advice from national ko pilagi sa bilog, wa kita sang final nga na figure, ginasum lang naton nga mga lapis 100, so gitipon na naton sa isa ka function hall, no, nag-observe na kita social distancing para mag-briefing sa ila. And then kung naton ini sila Action Rex para sa duwa ka quarantine center nga gin-prepare sa syudad. Bali duwa ka quarantine ang gin-prepare sang syudad pero ara pa kamo sa isa ka function hall gina-briefing nyo pa ini sila nga 99 councilor. Yes, hindi natin na patient this ila Action Rex nga wala but yung negative sila sa swab dito sa Manila dapat diri sa Bacolod ma-undergo pag sila another 14-day quarantine and swab test. May next pagid nga batch sining mga OFWs kagiban pa nga mga kauturan ta from Bacolod nga maabot sa Damo pagid Action Rex in fact nagpagwa notice this morning sa Presidente Duterte nga dapat within 3 days from today, tomorrow and 27 dapat mapapuli na tanan yung taga-probinsya. Ang atong problema diri subong kay tungod hindi available ang mga mayro may available bitang nga quarantine center no what if wala na. So, amo lang ng struggle naman dito sa buong sa syudad. Bali, may sudlan pa man ta sa 99 may butangan pa man kita ya, sir? Okay niya, Action Rex, na preparahan niya natin. Ang wine na ito na preparahan, ang malugabot, ibate ko kuno, may plane niya maabot niya ron, nga may bit nga 300 plus kay mga OFWs from Manila, basi taga Negros ng iban, basi iba taga Bacolod. So, amo niya white na preparahan, kaya nakabalo kami, sinilanggit, mga gasugat ako sa bread ko, nakabato na ko text, may manugabot yun sa hapon. So, amuning emergency meeting, ipatawag natin. Baya aeroplanong maabot karon councilor, sa hapon?
Yes, according sa kay according sa amon yung city health officer Oo. sa region nag-notify lang daan sa aton ahead of time. Pero may butangan na tas ne, may na-identify na tanga lugar ne. May ara, pero siyempre inablang i-sanitize mo pa, Grabe mo na blang action rec. Dapat ang ginaayo naton diri tani at least a day before Oo, para maplastar ang butangan ba sila. kami napabalo. So amo nang budlay subong kay may ginpang transaction kami tuod pero siyempre may mga proseso pa na mo. Oo. Disinfect mo pa na, mo na blang i-deal mo pa na. So kabay pa nga makaya natin, hindi rin niya accommodate yun Sige, hindi na ako magtublag sa imo sir, at least 99 ka mga OFWs tanan Yes, OFW gitanan, seafarer and land-based action rec. Sige, thank you gid Councilor Salamat gid sa information. Thank you, action rec. Thank you gid. Si Councilor Ising Salanga, 99 ara na sa isa ka lugar, ibalon tabing probinsya, Aksyon Elmar. Standby na Aksyon Alvin na confirm na ara na sa isa ka lugar ang ining 99 ka mga seafarers, mga OFWs from Bacolod. From Bacolod lang ni 99 sobra siyentong iya ka Negros Occidental. Matry tabi kay Dr. Zipard Kailian kung malabota siya sining nga mga inoras, no? Kag kung anong disposisyon nila sini sa mga seafarers ya, OFWs nga nagabot man, upod man sa sining barko. Karon sapon gina-expectar nga damo-damo pagid mga 300 sobra ka mga OFWs kagiban pa nga mga seafarers ang magabot mga kaaksyon diri sa Bacolod Silay International Airport, pero kung pila kabilog ang sa Bacolod way pa may baluan kag kung pila man ang sa Negros Occidental, pero base initial nga report ni Councilor Ising Salanga nga manug-abot karon sa hapon ang ining flight gikan sa Metro Manila. O budlay man ng isang sitwasyon, no? Amo lang ni kung kaisa mga kaaksyon ang kuntani ang aton sining local government units ang preparado man diri sa palibot sang syudad, pero amo na may kabudlayan, especially nga may limitation. May meeting pa siya, may meeting pa si Dr. Zipard Kailian. Sige, way ta kibalos ang probinsya kung dinidalon ini sila, pero ginasigahom ta nga on process dito naman sa Ibi Magalona. Kay daw Ibi Magalona doon kung maka-akomodar para itong sobrasin ka tao sa banwasang Ibi Magalona. Balikan ta si Aksyon Alvin. Grab Aksyon Alvin. Aksyon Alvin, daligi lang, no? Kay tirahon tanay si Aksyon Alvin Graba, gikan dito sa area sang Bredco Port. Aksyon Alvin? Subong sini, gin-off na nato ng aton sini nga Facebook Live, no? Kay ginpalapitan kita sang gwardya. Base sa management, kag pagsulundan sang management sang Bredco, nga hindi na pwede hindi na pwede? Facebook. Hindi pwede na magkuha picture. May kung nila na ang bread ko ginakuhaan picture kay amo na kay striktong bread ko. Oo, kay kagina kung Facebook Live kita Aksyon Rex, kagagin palapitan kita sa gina-interview mo si Councilor Ising Salanga. In a while nagpalapit sa aton ang gwardiya nga ginabawal base sa pagsulundan sang management mismo sa Bredco Port area. Nga may anong Bredco Port nga hindi sila gusto nga kuhaan video for documentation lang naman ang aton. Ang aton tani, ang kagangatong katuyuan, at least makitan man ang isang aton sining nga mga kauturan nga nagalantaw man via Facebook. Ay, amo ning problema sa Bredco kay Bredco sila ya. Oo, gani man. Kay siling ko gani, sir, ari lang ko sagwa na gani ko sang toll gate. Hindi man pwede. Niya kang ginatindugan mo, iya gyapon ni sang Bredco. Katuntong nga klase sang kuano. Way na lukutan nila na kay. Gani man. Kung linukot na nila, may rason-rason sila nga ila. Ang lain kay gwardiya pa mismo. Nanong problema kung magkuha ka video sa ilaw? May ginatago na sila? Din pamaggot ko na siya kaginaksyon na rexiling ko. Sir, anong problema kay gakuha lang mata video, sa kuha lang man daya. Way man gani ko kakuha sang hindi ka man to kasulod ganito sa ginadungkaan gid sang barko? Oo, hindi man gani. Ari lang kita gani sa may toll gate lang. Ka mga tuntong nga mga klase ka tao, ano?
Oo, nagpalapit. Di pa kastigo tamo kay Elry, makita nyo. Inaya. Oh. Inaya nga no? Makatuon pa sila sa leksyon, no? Kag makahuna-huna pa, makaduha-duha. Oh. Nano, daw kapila naman kakadlaw nga nagkuha da sang video si Aksyon dyan, daw kapila naman da magkuha nga pag-abot sa mga OFWs. Gani. Abot na nga kung kay Alvin Graba daw inakulbaan sila. Ambot na nung ginatago nila da? Abi, Bredco Management, pag sabat ka mo, ko na ano ginatago ninyo da? Oo, kaya mali ang sitwasyon. Ano man ang klase ang panggobyerno ni nga to, kay ginadala talang ang information. Ang problema, ang ginadungkan, hindi mamagklamong, ay sos, Mariones. Na isa pa na kay kaginagani aksyonaryak sa bisan na pagsulod man gani naton diri gwardiya didto amo nakadamo sang gwardiya subong spread ko. Ikaw yung gwardiya nila na tingalas la sa itsura mo? Basi nahikay sila sa kagwapuhan ko. Ba siguro nahikay gid sila sang itsura mo. Amo nang hindi kanila pag luatan. Ang aton lang diri sa kapunto, madala tani-tani sa mga ka-aksyon ta. Ang senaryo, kung hindi pwede ka palapit dito, nga pati ang video kwa, ay nano, ginapa-off pa ya. Ginapa-off pa. Nano, do sa katinunto, nga obra ni. Kaya nga to, nari lang kita gani action rex, kinsumta na gani. Siguro timing ni, kay para masumta, ang naragway man sang barko, ugali kiti pagsumta. Anong violations na dira Aksyon Alvin now? Amo nang ginapamangkat ko kagina Action Rex. Kaya ano yung gisabat ya? Bawal kay management sang Bredco kag ginatindugan nimo iya na sanduta sa Bredco. Kung wala sang OFWs nga mag-abot, okay man lang dang magkuha video aw? Oo, kag makasulod ka. May gapamunit pa na dagani. Nan. Amo pa na Action Rex. Do sa katinuntong obra na. Pero anay nga makuha lang kita sang video mo man ang natabo diri Action Rex. Kagaina nagakuha ka sang video nga way kanila gin sa wayda nga may video nang tade. May picture pa. Nga way ka na nilagin sa way. Oo, pero mga animal no. Anay na manog tapos ka na gin pauntat ka pa dira kay hindi pwede ka video kay hindi ka pwede ka pero katindog ka na sa ilang ari pagyapon kita direksyon na Rex, no? Oo, ari pagyapon kita dire medyo diba sinatingalas la sa itsura mo? Basi nagwapuhan gani sa kon. Basi kung nasalaan kanila nga from Nicaragua kay mo ya? Ay, oo, ambal kung siyang mamangkot kung ano nga ako nationality, pwede ko man iambal nga film mo. Basi gusto niya magpamiyembro sa akon. Nanong ginang kinalain sinaman? Hindi ko ma-reconcile mga gwardya. Hoy, pamati kamo. Anong kinalain sinadira? Kay actually halin pa pagsugod sa COVID-19 naga-video na nada ang mga reporters naton. Nga subong pa lang kamo hindi pwede. Anong hindi pwede da? Kay involved na sa public nga consumptions. Naga-involve sa public informations nga sahi sang ginaobra sa mga reporters, especially ni Aksyon Alvin Graba. Ito sa mga tinunto ng obra niyo. Gani man, makon man Action Rex, bisan ng iban nga mga media, naggawa na lang Action Rex, sagwa lang din sila nakakuha sa video. Sagwa na lang nakuha makadali, gwa dayon, kay ginubawalan. So nagwa na lang sila. So kami na lang ni Aksyon na ang gabilin di Action na Rex, kilid. Siling ko di rin das kilid. Medyo gwa na kita sa may palangkaron. Do sa mga into nga klase ni isang Bredco Port. Ano na da ang kwaon sa Bredco Port sa mga reporters kung why ba lang sang report naman? Isa pa gani na Action Rex. Why ka man daga kadto da, why ka man daga pangayo sila da, ka mga animal nga klase isang Bredco ni. Ari lang gani kita sa kilid. O gapanago, gapasakay sa higad. Bikuay na picture ng security da nga nagkuhan sa imo bla kay nos na ding bagol ya diyo. Ipamangko to gani na Action Rex, no? Anong pangalan? Sino gani dang security nila? Kilala ko na dang ilang heads ang security nila pero ti way ta kibalo kun halina sa iya mando da. Isa pa na Action Rex, no? Kaya mo man ang rason sa aton under kag base sa mando man pagsulundan sa natingala lang ta nga kapilan tada mag-video. Yes.
Pila na talaga video mo, pila na nag-abot na nga mga seafarers, mga OFWs, nag-alabot na dira, nag-video kita, aga, udto, kag hapon. Way man sa nagsaway da sa ato, na naisubong kay ikaw o nagsaway na sila? Gani man. Amo na Aksyon Rex, ano yun na sa ako, nagsaway. Kapay mo yung lantari. Ano ka mga udok klase ka mga tao, ni tanigin saway nyo na halin pa sang una pa. Sang pag-start gidbla, sang pag-coverage da, nga may naglabutan da. Di kay subong saway nyo pa si Aksyon Alvin Grabate. Kamusta ka da, Noy? Okay lang ko din, nagpaigad na lang Aksyon Rex, medyo ruhandong. Oo. Ati pag paruhandong da, na kay ti budlay man da mainitan ang imo sining panit bla, basi kung mag-itom. Amo. Amo ni ginbawalan kanila ka mga animalistic na klase ka mga tao ni ay. Do first time ko nakabating nagbawal sila. Yan na daya. Ano na dagid na daya how? May ginatago ka mo da mga sirs? O wala? Anong ginatago nila di? Oo, kay ti mas maayo siguro dason ideahan tan man sila. Ti yatag na sila. Why man tadaya ga-cover kung why man lang da event sa ilada? Ano na sila yahaw? Kung wala ba nagabot ang barko sa kainin mga OFWs para makitaan kag mailaragway man naton sa mga kauturan natin. Private kuno mo. Amuning kinalain sang private nga puerto. Dapat sa public na naibutang. Dapat sa public. Sa una public klase ka mga gwardya ni man. Galing gwardya ginamanduan malang na mo. Gani. Sa bagay, way man mahimo mga gwardya Aksyon Rex, no? Kay amo man ang mando sa ila, pinapalo lang nila. Ang mga boss gid nila dapat nang nga bawalan ng mga media nga tanan gid kamo da? Yes, Aksyon Rex, ang duha ganito lumpat na. Naglumpat na? Sa di naglumpat sa tubig? Hindi, nagguwa na. Abi ko naglumpat na sa tubig kay bala. Lumpat na siguro yung tubig sa ugtang siguro kay hindi man sila kasunod. Nagwa na gali. Nagwa ng duwa. Nagwa na ang duwa. Ginsaway naman guro mo. Ginsaway man sila. Oo, ginsaway man sila Aksyon Rex. Ibutangan nila da sa gate pa lang midyan at allowed sa premises ang amunio. Oo. Para maintindihan sa publiko. Para mas maintindihan gid Aksyon Rex, no? Anong klase ka mga kuha naman? Oo, dapat ibutang nila sa tanan nga mga kuan ba Aksyon Rex, sa tanan nga mga toll gate. Bawal ang media day. O kisa gani magsulod ka di, way man barko. Pwede man kasulod. Ano nga ari ding barko, kag nagabot ang mga OFWs, bawal. Kita kinsindi sang bawal nga ginahambal nila. Nga kita kay balo na kita sang mga dos and don'ts nga dapat hindi pagkuaan, dapat kuaan. Amo lang na aton sining hibalodra. Yes, Aksyon Rex. Intra pagid sila. Obra lang kamo dabla sang obra niyo bla. Oo, kay maobra man ta sa kaobra man ta sa maobra man tayo sa aton ko galingon kag kinsindi man tayo sa ulubrahon ta kun anong mga dos and don'ts dra. Oo, kay mga animal klase ka kuan o sige. Pwede ka sulod. At way naman ta nagsulod, no? Bay lang da sila. Wala ta sang toll gate. So maning sitwasyon direksyon na Rex dire sa area sang Bredco Port. Ang Negros Occidental ato pa to sa sulod. Ang way na nato nakita na Aksyon Rex. Kay gamiting tabi si Doc Sipard Kelian mo. Yes, sir. Kay una diri nga nakita naton siguro atong katapusan nato nakitan kag Aksyon Rex nga bus nga pula ang color nga iya sang syudad amo na ning katapusan nga batch nga nagpakato sa isa ka lugar din dito i-briefing sunod diri kay councilor ising sa lang Aksyon Rex. Gina-briefing na nila kag ibutang na ni karon sa at least duha ka mga quarantine facilities ang syudad ang 99. Pila ganina 200 pila nang nagabot subong? Sa lista kag hatag ginpasa sa aton kagina ni Lieutenant Commander Johnson Benjamin 214. Sumatotal Aksyon Rex 214 bali may 115 gid ka taga probinsya? Yes sir, 115 gid sa probinsya. Kay kagina actually sa pag-ara kita sa sulod nakitan man nato Aksyon Rex, no? Basi karon dugay-dugay may update si Aksyon Marlon Hinovia parte sining 115 kun dinis la dalalon. I think daw dito ginasla guro sa ibi magaluna mauna tapos ipang-distribute ni sila sa pila ka mga quarantine facility diri sa mga hotel sa Bacolod, sa Mambukal, sa Murcia.
Kag din pa damo ni gawaw karon sapon may manugabot pa. Oh, dali lang kay nautod ka. Basi inutod sa sang gwardiya to, hindi man? Okay, nautod gidyang komunikasyon niya. Sabi ko ginutod sa sang gwardiya to. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, no? So, among sitwasyon dire sa area sang Bredco Port, no? Pero bantayan karon sa hapon kag sa madason pa nga adlaw kay from Councilor Ising Salanga nga madamo pa sa mga returning OFW. Di karon sa hapon niya may maabot sa airport. Oo, sa airport. Mga 300 more or less to ka mga pasahero sa eroplano. Damo. From Bacolod kag Negros Occidental man to, mga OFWs. Gani Aksyon Rex, no? Di damo gid man maabot kay kinatagaan lang sila within this week. Di 24 pila to, 24 mil. 24 mil? Oh, 24 mil ka mga OFW. Siling ni Presidente, hoy kayong mga OFWs at ano pa, DOH, hindi kayo nagpe-perform. Dalhin nyo na sa probinsya nila yung mga nandyan sa barko. Kasi marami nang nahihilaw sa kanila. Dalhin nyo na. I-process na ninyo. Tingin na process na nila sa buong. Kitan mo, damo pagali Action Rex, no? Damo pa, 12 mil more or less. Ang kalabanan, majority, mga seafarers pa. Gani. Kaya way pa ito nag-angkurahi lang itong ilang mga barko, nga ginsakyan na rin sa ila sining ginhalinan, nga lugar, nag-angkurahi lang to sa Metro Manila. Pila na to sila, mga lapit na sila tag-isa kabulan tong iban to ay pagkapanaog. Sa Action Rex, mga iban, masobra na isa kabulan, kundi pag-abot nila dire, way bungot, magwa ni sila dahil. Tida mo na yan. Amoning kabahin sang ila sila nga quarantine samtang yara sa Lawod dito sa Metro Manila. Kunti amat-amat natin, bantayan taman ni Action Rex kung pila ka porsyento sa 24,000, masobra 24 mil, kung pila ka porsyento nga taga Negros kag Bacolod. Lauma na ang pag-abot within this week. So, next na diri sa area sang Bredco Port, gwa sang Bredco Port, with Aksyon na Kiraw, ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:03 ng aton oras. 12:03 na mga ka-aksyon. Sa iluhan tanang sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, unahon tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag sa mga kapulisan diri sa probinsya hasta pa lamang sa pagsaway sa mga wala naga-face mask kag wala naga-obserbar sa social distancing. Ano ang plano sang mga kapulisan diri sa Negros Occidental Provincial Police Office? Kagiban pa mga reports, we have Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Way pa si Aksyon Brian Morden. Sa iluhan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Hindi may kangtanan sa syudad amat-amat na nga ginpaidalom sa swab test ang mga frontliners kontra COVID-19. Yari ang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, amat-amat nga ginapaidalom sa COVID-19 RT-PCR test ang mga frontliners dito sa Bacolod sa pagkigaway kontra COVID-19. Hinagin confirm ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Bacolod IATF Action Rex, nga sunod siya tilakip diri sa mga frontliners nga ginakuhaan sang swab specimen amo mga healthcare workers nga may exposure sa COVID-19 positive, mga kapulisan Action Rex, barangay health workers kag iban pa. Ginapaidaloman sa swab test ang syudad ining mga persona nga nagabantay sa mga public school Action Rex nga nagasurvey nga quarantine facility kung sa diin ginadala ang mga returning residents kag mga himata sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ginpathagditan nga ginapili la Action Rex ang syudad ang mga frontliners nga subject sa COVID-19 RT-PCR test kay Sinotia. Ang most at risk amo ni sila ang gina-priority sa syudad kag amat-amat nga mapaidalom
sa COVID-19 test. Ginpathabitan ang mga frontliners diri nga subject sa COVID-19 test, ang mga asymptomatic kag ang ining activity ang panigurado nga hilway sila sa virus action Rexa. Gintahag panitaan nga masobra 100 pang pending nga resulta nga ginaulat sa karon sang LGU sang Bacolod. Bangod sunod siya padayon man nga nagainabot ini mga returning OFWs. Gag-amoy ni siya ang rason kung nga sang last week nagbadyo nagdubo tiya ang pending resulta kagkaroon more or less mira pa sa mga 160 ka mga pending nga results sa action Rexa. Gin-confirm ni Dr. Tan nga si patient 11, 42 years old nga lalaki nga isa ka OFW kag residente sa barangay Villamonte ang unang repatriate kinaka-recover sa COVID-19 ang nakabalik naman sa iya sini nga balay sa area sang barangay Villamonte. Aring tingog ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Doc, nang may mga testing nga ginakandak ang LGU sa Bacolod sa mga frontliners natin, Doc, sino ang scope, ang coverage, sini Doc? Coverage, the frontliners, that would include aton healthcare workers, may PNP man kita, kagiban pa, so far, HWs, so far, Doc, sino na ang nakandakan natin sang swab test? Hindi man, ano man, ang pinapili, taguro, ang aton order of prioritization would be ang most at risk. Okay. Tapos ang sunod naman dayon. So matamat sila. Sure, sa nabatihan ang tingog ni Dr. Grace Tan, no, ang spokesperson sa Bacolod IATF. So mo ni, no, since pinag-abot ng mga returning OFW sa ika-4 o ika-5 adlaw amo silang kuwaan sang swab specimen. Usarman ang duha ka swab mobile sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ang balita gikan Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL777 ang original nga herbal dietary supplement liquid ang CL777 ang safe na safe mangod himo ini sa natural nga mga ingredients kang isang banabang palaya mangosteen, mangga, pandan, china, guava kag honey. Importante lang nga panumdum ang Aksyon nga likawan ang pagbakal sang CL nga ginabaligya house to house kag isa diri sa mga palatandaan nga original ang CL777 kung nabutang ini sa mineral o kung sa plastic bottle nga 375 ml kag green ang globe sini. Para way pagkabaton si Vice Mayor Elcido sang IATF nga palayag aksyon dahil? So next, with regards sa bago nga guidelines, amo pa na ang ginahulat, no, sang gobyerno sang syudad sang Bacolod kung ano ang matabo after sang May 31, no, nga sitwasyon sang COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod. Dapat naka-plaster na tani sa syudad tadi kung anong bago nga guidelines na pag-abot sang June 1 blag iti 25 na ta subungo. Kaya ang LGU Action Rexa dependent man sa ginapagawa nga mga guidelines nga national. In kaso nga may mga ay pagwagit man nga guidelines galing nga kuno may mga guidelines ng National IATF din niya naghalin man. Sa National Action Rex, kaya ginawag nila ang formal communication action Rex. Actually, ito yung ibang ginauna ang katapos ang media. Alam mo niya ang ginarelay man sa Bacolod IATF tagsa-tagsa. Dapat ginauna ng LGUs nga concern para nga may mitlang man sila sa mga pumuluyo. Kaya ang media dako ang scope, ang ila sining coverage nga maka-inform sa public action Rex sa ining guidelines na galabay sa regional IATF, parang regional TE Cascade man na sa municipal. In short, no, pagkahapos lang abing ila. Amo na depende sa sitwasyon kag sa set-up action Rex. Pero kung may mga guidelines na ginapapanaog ang National IATF kag hindi maluyag bala or hindi conforme ang syudad sa Bacolod, that's the time nga nagahimo sila sang sulat or communication para i-apilar for reconsideration. So far, sila kapabilin sa gihapon nga 12 no, ang COVID-19 cases sa Bacolod City. 7 naka-recover, 3 napatay, kag may 2 pa ka-repatriate nga nagapabilin positive sa COVID-19. Ang balita gikan Bacolod City Hall, ginadulog sila sang CL777 para sigurado ka garantisado magdala sumakal sang CL777 sa mga butika. Laking CL777, laging panalo. Ang Aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dave Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Matapos ang balita sa BCGC kadtuantang Nukpo, si Aksyon na Brian Morden mga kapulisan sa probinsya hasta pa lamang sa pagsaway sa mga wala nag-face mask kag wala nag-obserbar sang social distancing. Yari ang kaundan sang report kag iban pang mabalita gikan sa Nukpo. Upod na kay Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex, hindi makapanakop ang mga kapulisan sa mga wala nag-usar sang face mask kag way nagasunod sang social and physical distancing sa probinsya. Bangod dapat may ginauyatan gid silang mga ordinansa sa tagsa-tagsa ka mga lokalidad kangay diri sa Bacolod may ginaduso nga ordinansa nga wala sa nagusar sa face mask pwede dakpon kagang social distancing. Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sunod diri kay Police Major Edison Garcia, ang spokesperson sang Nokpo, wala pa ini kag bisan pa ganing probinsya sang Negros Occidental way man Aksyon Rex rason nga hindi sila basta-basta nga magpangsikop gilamang. So ang ginahimo nila amo ang paghatag sang warning o pangsaway ginakuha ang ngalan kag kabay pa nga hindi na magsulit pa nga wala nagasuksok sang face mask while nga nagalagaw sa pampubliko nga mga lugar. So sunod diri sa kay Garcia ang sinihingyo sa pumuluyo nga hindi na lang gid magpinasaway kay ang ginahimo sa kapulisan karon amo man ang paghimo sa mga tikang nga hindi na maglapta ining si COVID-19. And then, of course, yung sa iyo, critical siya ni Budat mo, it falls down into Article 151 of the Penal Code, so it can stand the distance to first authority. Siguro, makapain tayo ng ordinance, no, sa buong province with regard to face mask and social distancing. Mas better siguro para mas makita natin yung penalty at mas ma-enforce na ng ating kapulisan yung ganitong ordinance. So sa ngayon sir, more on more on pangsaway lang anay ginumpra sang pulis sa musina. Ang saway pag hindi man magpati enforce so resistance of distribution natin violator. Galing kay Aksyon Rex, sa motong palayag ni Garcia, pwede nila madakop, madala sa police station ang isa ka persona kung pagsaway way nagpati pero hindi ni siya ma-charge dito sa wala sa face mask kundi kag social distancing kundi i-charge nila sa disobedient gid lamang o disobedience iniblang way nagapati sa mando kag saway sang kapulisan. Aksyon Rex sa muna lang ang ginahimo ni sang pulis para at least mapatuman nila gihapon ang hugot nga pag-usar sang face mask kag social distancing. Sa iban nga balita sa Nokpo, puro ni kwanta na Aksyon Rex, puro tanan bulang. Puro ano? Bulang. Bulang. Ariyo doon ka na mo bulang subong no? Nagligad lang tong nagbulang man, subong bulang man gyapon eh. Bulang sa La Carlota, may 3 nagkaladakpan, isa nakapalagyo. Sa may Ibibagalona, may 2 man kaladakpan, nagabulang man. Sa Kabankalan, may nagkaladakpan man Aksyon Rex, isa nadakpan, pero mga subla pulo ang nakapalagyo sa bulang manigyapon. So, ini nga mga hilikoton kung tani, hindi gid pwede, kasi madula ginadiri ang social distancing mo. Kay once nga nag-aaway manok da, ako man ang dasukanay nyo kang singitanay sa inyo manok na magdaog. Di kalaway man nga sagi kasinggitan nga may face mask ka. So may mga violations ginitani sila o galing kay ibang diri nakapalagyo, no? So puro bulang ni ginauyatan do sumong diri nga mga blato report digin padala sang kapulisan gikan sa mga police stations diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kinang balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian, ganito ang tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial.
Bangod sa sining may panibago actually memorandum nga gin pagwa mga kaaksyon ng probinsya kag 8,000 ka mga OFW kada adlaw dapat makabalik na sa probinsya sunod sa DILG sa ginpapanaog nga memorandum circular kag ining nagalabutan subong adlaw diri sa siyudad sang Bacolod kundi ning destinasyon nila. Kag kalakip man sini sa bangod sa ginaantisipar nga pagdamo sa mga returning residents, Security and Safety Division Head last year nagpasiguro sang hugot nga seguridad sa Mambukal Quarantine Facility. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Provincial Capitol. Aksyon Mar. Aksyon Rex, may angot sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat magabalik na sila tagsa-tagsa ka mga kaprobinsyahanan ang 24,000 more or less ka mga overseas Filipino workers o kon OFWs ang DILG o kon Department of the Interior and Local Government nagpagwa sang memorandum circular palit na rin sa Office of the Undersecretary for Operation address sa bahin sang mga local government units antaran nga mga regional directors, governors, city kag municipal mayors tina sa mga provincial directors kag chief of police. Ang subject sang sining memorandum nagasiling isa ini ka request para i-facilitate ang unhampered mass transport sang repatriated OFWs tarang-tarang sa mga reyon sa Bugos nga Pilipinas. Napitsahan subong lamang ini Mayo 25. Ang memo nagasiling nga umpisa subong nga adlaw Mayo 25 tubtob Mayo 27 sa lingon 3 kadlaw lamang ang plaso nga ginhatag diri sa DILG para nga maubos-ubos tanan papauli ining 24 ka mga OFWs halin sa Metro Manila. Dapat kada adlaw 8,000 no 8,000 per day kada region Yes, Aksyon Rex 8,000 gamit ang nagkalain-lain nga mga transportasyon hubalin sa air, land, kag sea, aeroplano, salakyan o kon barko man. Grabe no. 8,000 ginbulobanta Manila nga maubos-ubos aning 24 pag-abot sa Mayo 27. Mayara sang proposed process nga dapat sundon permato ini ni Undersecretary AP Mago Dinsing. Dito pa lamang sa lahin sang Metro Manila, dapat ang Philippine Coast Guard kag ang taga-UWA among masugat sa ginatiniran nila sa nga hotel or quarantine facility. Dan nila pagkadto sa bahin sang NAIA Terminal 2 kag asikasuhon tubtob nga makasakay sa kung ano man nga sahi ang transportasyon nga gina-arrange naman sa nga gobyerno. Sabay sa mga OFWs, mayon kay mayara Aksyon Rex ang ayo na sa ila mando sila nga dapat magpresentar gid sila sang kopya sang quarantine certificate halin sa Bureau of Quarantine. Dili Aksyon Rex pasulod ang pagpresentar nila sa matutuod na nga dokumento. Nalalikat to sa mga binulan ang iban nga may report nga ang dokumento daw ay man maaprobahan sa Department of Health kag Bureau of Quarantine. Ang iban ganito ginasiling daw doktor lamang ang documents amo ning ginistrikto nga pag-comply sa ila. Dapat magbutang man sang one-stop shop sa nagkalain sa iset and sang nagkalain nga mga concerned agencies sa airport man samtang sila nagahulat ang schedule sang ilang sining biyahe airport man. Why pa na sa airport
Kalabanan ng airport, may-ari naman Aksyon Rex. Kahit na ginaandoran na sila siguro, gina-remind lang. Okay. Nga dapat kompleto tara ang manpower sa sirang pag-set up ang one-stop shop mo sa langon. Isa lang, tara lang nga lugar makakadto ang mga OFWs nga luyag magkapangayo sang assistance. Munisa, no? So, nabapto naman ni Sobong aga sang provincial government sang Negros Occidental. Subong aga gintawgan ta si PDMPD head Dr. Zephyr Gerhard Kailian para nga makuha kamalang exact nga kanamuon, eksakto nga figures pilang Bacolod noon kag pila nagapauli outside Bacolod nga mga nag-inabot subong returning OFWs nisal kundi 214 28 sa Bacolod sabot silingon 214 ibuhin mo ng 98, 116 ang mabilin. Pinasigahom nga ang 116, kapuli na outside Bacolod. Pero, sige-sige pa sa mong pag-account. Kung gina-account pa subong, kaya ginapihogit, pilagi ng insakto. Nakaramuon sa Bacolod nyo, nakaramuon sa mga Negrosanon. Kaya para mabalaan man kung din sila on nga quarantine facility action Rex tilaban-laban ni adugangan ini dito sa bayan sang Provincial Healing Center. Kahapon may nag-abot na nga daan nga 76 ka mga Negrosanon. Tinipos sila ng diretso sa mga Bukalya 76. Ining 116 kung namog iba ng kadabuan sa mga Negrosanon pwede in action Rex nga tunga-tungaon, pwede dalon ang iban sa bahin sang Healing Center kag pwede man dito sa may surat sang Cadiz for processing antes sila on sa bakante nga hotel. Check talaga dugay kay Sarabensor po na nag-meeting pasubong si Dr. Kailian ng latest kanampala sa aton sa reaction na Marlon sige-sige pag-account sa mga personnel ko dito sa bahin sa area sa Puerto. Hindi ginapaabot ang hindi ba ginapaabot kundi siguro sigurado nga mga dagsa pagdamogid nga mga returning residents dari sa Negros Occidental gin-check naman sa Security and Safety Division Head nga si Renelo Laschiere kung paano nila mapasiguro ang seguridad bla kag paano ma-sure nga why there is ang may magapuslit o kung may magapalagyo may pila na ka mga hitabo nga why nagdiretso sa quarantine mo agadiretso puli sa ilas ni Balay tuna-una giblato sa nga Mambukal kundi imbes na pag-quarantine sa Mambukal tumuli sa Balay sa Pandalagan Bal ni last year sila nga hindi na Aksyon Marlon matabo grabe ang hugot subong sang security sa bahin pa lang sa Mambukal quarantine area ang mga personnel sa idalom ni last year tira lang sila assign Aksyon Rex sa Mambukal kay ang sa bahin sa Healing Center sa Banwa sang Magaluna why naman na paidalom sa ang property is iya kakone iya ka lokal nga panguruhan sa Magaluna nga personal nga padala gina-assign nila last year sa mga structure or sa mga lugar lang nga under sa provincial government sa Negros Occidental. Ang sa Healing Center Banwa sa Magaluna ang Banwa naga-provide kag sa bahin sang PNP ang nopo naman ang Rex nga Bulig dito. May ara sang kakaigo nga equipment personal protective equipment mga security nga assign sa Pambukal ang pulis gani Aksyon Rex may nakariti manglida PPE man pananglit abi nga mayara sang may maglagyo be pag i-operate ang pulis masuksok mo sila PPE nahila sa ni kinapangita PUM mo ginapaidalom sa mandatory quarantine yari si Renelo last year una lang to itong una nga pag umaisa na lagyo wala na partner may mga PPE ito tanan sir ang tanan nga nagapalapit sa area sagwa ang sa gate may PPE na sila nga ready in case nga kung may mag-attempt malagyo bla makasuksok sila dayon say man sa naton police sir may gin ready man nga province sila for ready use nga PPE
Pamuno sa Safety and Security Division sa Provincial Capital, Renelo, last year. Karon sa Aksyon Reports after mediation, basi kung ma-live naman si Dr. Nakailian. Palaunta kung bilagid ang exact nga figures kag kung ano ang lugar nga pwede talaan sa mga nagkidabot nga mga OFWs. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hedoboya, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:26. Standby na Aksyon Art ay hupon, Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. CL77 anayho para siguradong sigurado. CL77 nagapabakod sa aton immune system na tilawan na kag napamatud-ana nga maayo batok sa mga balatian. Ginabatsyag ta sa lawas katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders kag madamo pa. Kag ang importante sa tanan diri likawanta ining mga piki nga CL nga nagadag sa subong sa butika. Dira sa syudad sang Bago ho. CL man mga kakso ng tatag pero tandaan tagid. Fake ina, no? Inang mga CL na nabutang na sa mineral water plastic bottle o kundi gani sa lapad bottle sa munang fake nga CL. Tandaan tagid na lapad bottles or water plastic bottle. No? Ang importante magbakal gid sang CL77 sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya. CL77 kay kun ikaw laking CL77 laging panalo. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation anayho base nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. May lang pag-monitor kay paring Alan Navales dira sa Olympia Village, Barangay Alihis. Naga-monitor sa sining mga inoras. And kay Josing Topas Blas, iya sining upo dira subong mga inoras, no? May lang pag-monitor kay Jo Marie Formentera, kay Ginny Perez, kay Rinan Aloro Rico, and sa kay grabe man ang message ni Rinan Aloro Rico, hindi man sa conformis ang isa lang, no? Tagdam. Dohadlok mo busan oras ba? Sa kay Manilok Kias, kag Dinisong Gahid, no? May lang pag-monitor Warlito Nisya, and taga Barangay Magbalyo kag Barangay Talok dira sa Bago ho. May lang pag-monitor, no? Kayo Simong Caltorilla, kayo Filia Galero Arce, may lang pag-monitor. Kay Engineer Felix Villatora, Silver Dragon, upod sang iya mga tinawo, si RJ Cagdante, and also to Mary Hope Villatora and Yang. Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor. Paring Aldrin Limaco, may lang pag-monitor dra sa Ninas Rose. Linya pwede saan pa makadain ng mga risto. Basi kalawyan, June 1, basi pamalang, no? Pero way pagid kay ginahulat pa ang guidelines subong Toto Aldrin, no? Aldrin Limaco.
Ayos kay Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor sa Gamala family. Veronica Santillan Manukan, watching from Handumanan. Ayos. Dines Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor. Inday Blaza, may lang pag-monitor. GR Rihon, GR Mainit Rihon. Kay Merna Cabardo, sa San Juan Street, Bacolod City, may lang pag-monitor. Merna Cabardo, no? Kay Joseph Pacifico dira sa Banwasang San Enrique, ga-monitor subong sining mga inoras. Kay Lunila Tarosan, good PM lang. Kay Rijantan Villalon dira sa Barangay Purisima, sa Banwasang Manapla, may lang pag-monitor. Toto Rijantan Villalon. Kay Elizar Bong Cartagena, may lang pag-monitor. Toto Elizar Bong Cartagena dira sa Country Homes. Alison Acevedo, may lang pag-monitor man. Alison Acevedo. And sa kay Rodel Canha, niagat Aksyon Rex, tani hindi malang sila magpabalong nga may madungka da nga barko, kundi man lang sila luyag mag-video. Sira man lang na para reason nga hindi mag-video Aksyon Rex. Rodel Canha. Ayos. Alan Duyungan. May lang pag-monitor. Kay Alan Duyungan, no? And amugid Alan Duyungan. Amugid, sir, no? Thank you, gida. Kay Style Antonio Kadayday. Maricar Vilbar Kabatbat. May lang pag-monitor. Jocelyn Libon Dispoho. Marisa Lisita Dila Cruz. May lang pag-monitor. Hazel Rose. May lang pag-monitor, no? Tamyaw lang si Tatay Duming Sandot sa Barangay Manghanoy nga okay, tapan gid sa Aksyon Radio. Ayos, salamat gid, no? Marian Hinovia, may lang pag-monitor sa Barangay Maaw, Galantaw Kulay. Marisa Lisita de la Cruz, good PM man. Nining Abiliar Ong, may lang pag-monitor sa kay Josefina Alasio. Josephine Jolie Gasapo Pagtaugan, no? Pagtaugan, gamonitor sa Maaw. Ayos. Jeremy Malupay Loksin, may lang pag-monitor sa area sang Barangay Mandalagan. Papalando Malupay, gamonitor gid permi dira sa Himamaylan sa Uma. Ayos. Prayon Raol, may lang pag-monitor sa Utodya si Lina Francisco Alonsagay kag Jerry Liri Francisco Galiego. Ang gatamyaw, utod ya diri sa Hinigaran. Ayos, kagkay Janry Manoba Lanyuhan, good PM lang, no? Gapamangkot, kung madayon pa kunong sap. Sige, sa second portion na. Way pa may baluan na. Rijantan Villalon, no? Latulat lang gamay kung madayon, kung hindi, no? Kay sige pa, gina-plastar pa kuno. Nunoy Agodilo, may lang pag-monitor dira sa Kabangkalan. Si Arwin, may lang pag-monitor sa kay Merlin Bernardes kag Dingdong Bernardes. Daw bago ang atop tada subungaw. Di nang atop man. Paring Binji Pilisario, dira sa Manila, mainit na di ang Manila subong. Okay, sige, salamat gid paring Binjia Felisario, no? Dira sa Manila. Reggie Valencia Tilanas, dira sa Villamonte, mga Vinders Boys, may lang pag-monitor. Dodong Villalon, good noon man. Jenaline Almorato, may lang pag-monitor dira sa La Carlota. Ayos. Si paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan. Kamusta? Parikoy, paring Mark. Kag di na to. Dali lang ha kay may na kuan ko, may na nagpitik ang aton siling cellphone. Okay, sige. Paring tip-tip kag MM Lerasan, may lang pag-monitor dira sa Barangay Stefania. And paring Elmar Trafangco, kag kay Mrs. siya dira sa Barangay Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag. Si paring Philip kag
Tintin Rizaldo, no? Ilang pag-monitor, no? Kag paring Rinli Martedra sa Banwasang Valladolid. Paring John Britannico sa Poroquesano sa Barangay Alihis ga monitor man sa sining Udto. Ay, perte. Sige Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby. Kaya manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:45 ng aton oras. Kadtuan tanang dugang nga mga reports unahon tang balita ni Aksyon Artay Hopon gikan sa special assignments. Ini may kang tanan sa problema sa mga OFW angot sa isyu sang kapigadohon kag kawadon sang trabaho. Mas pangganagalala suno sa migrante negros. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Artay Hopon. Sa detalye, Aksyon Art. Hindi lang sa Rex ang pagpauli karon sa mga OFW sa tagsa ka mga probinsya ang ilang problema, kundi ang kawadon sang trabaho kag parangabuyan. In kaso ini sila ang yara na mag-abot sa ilang tagsa ka mga lugar, magod nga ang gobyerno wala man sa ma-provide sunod rin sa pagpamuno sa migrante negros nga si Monina Gulmatico. Sila nga although ma-consider na ito na pandemic, anyway, so expect na mag-igo ini sa Pilipinas kag sa kalibutan, pero may iban na nga mga wala piyasang sinuptan nga mga OFW, particular na mga domestic helper, nga iban sila sa ila, ginpapauli na mismo sang amo, matapos nga may mga cases sa ila tagsa ka mga lugar, rason nga way pagida sang sinuptan, iban may utang pa sa ila sila pagpadulong sa guwasang pusod. Sulo magdari kay Gulmatico nga ini nga bagay dugay na Manila gani ginambal bisan pa manuhay sa pandemic nga kuntani may mga idisenyo ang gobyerno na trabaho agod nga hindi na maglakat sa abroad ang mga OFW. Sila nga ting mayalan niya may dako na sweldo kag medyo may sinuptan at least pwede pa makapaminsar sa iban nga pamaagi katulad sa pagnegosyo, pero sila nga mga domestic helper amo ini ang mas kakaluluoy garing parayag ni Gulmatico. Mas balang-balang atong gobyerno wala sang preparasyon bangod mismo sang pagkasundaya nila sa kanuwagan sa mga OFW. Kaya kung natin ng taon, kadako sa mga remitances sa mga utod natin, na wala man na nagakadto o wala nagabalik sa mga kauturan ng OFW. So, ang matabo, linibo ang mga kauturan ng mawada sa trabaho, bangod ang sininga krisis. Kaya linibo man ang mga kauturan pa na mga gaatubang sang gabing kapigidohon kagutom. Ginalan pa natin, malawig na panahon pa ni bago makarecover ang atong gobyerno, ang atong ekonomiya, paano pa ni atubangon ang ini nga crisis nga nag-abot sa aton. Ano panindugan niya, ang migrante nga pagdon ang problema sang hindi lamang asang mga OFW, kundi ang problema naton diri sa puso Pilipinas. Hatagan sang gakaigo nga trabaho ang atong mga kauturan. Hindi lang yung Aksyon Rex, may-ari pagidgali nagkakontak sa ilang mga OFW nga may mga cases kag may mga reklamo sa amon na basi ba niya pungsod nga napabayaan. Bangod nga sunod sa iya, ang mga DFA offices dito sa iba niya pungsod, mga imbahada, ay sus, nagapinanago, sirado ito ya. Kaya problema, subong sunod sa iya, actually may ara sila ginabuligan nga kasong ginatake sa kwanbrada yung ginstroke dito sa bahinsang Saudi. Ang lain kasi ang hospital di madadali magbaton, tinapatay ka magpangirediyahan nila kung paano mabuligan ini nga mga OFW. Yari yung dugang nga parayag ni Monina Gulmatico. Tungod lockdown man, di man kakagigiyo kay daw halos nakahon man siya kung diin siya nga banwa na bilong.
like sa mga kadis, kalangkit. So, gusto man natin trabahoon at through ang ginahimo na lang, ga-email ta sa DFA, sa OWA, gina-message na taga OWA, pero lain gid tani kung personal ka nga nag-appear sa ila, kaya mas mahuya sila mag-diffuse ng imo nga ano. So, once gani nga through internet, gid ang sabati mo, through internet, magyapon, sabton ka lang at wala pa ka-reply, wala pa response, something like that lang ang ilang sabat sa imo. May duwa ta sa bunga ginakiter nga napatay sa riyag, kauyaya gid sa natin nga ano kay nga sa ligad pa na hindi dapat nagsira ang opisina sa DFA mo. Wala dapat nagsira kay sa kaintangan sa mga OFW to sa pandemic. Ang diretsyo nga magpapauli, isa na daang DFA. Sa nga parayag ni mo nila Gulmatiko, tinamo gid sumol ang kundi amo lang Aris Pilipinas di pero damo pa sa OFW nga may gana kung tani nga magpauli, problema kay why sa nagabulig sa ilang nga mga embahada dito sa iban ng mga kaponsoran nga nagabutang sa risko sa ilang kabuhi, kapintagi sa Saudi nga nagamatamat naman saka ang kaso sang COVID-19. Para sa Aksyon, BBB program ang Aksyon ang sunod tayo. Hupon una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa ikaduhang barangay officials kag empleyado sa isa ka barangay ho sa syudad sa Bacolod pasakaan kaso sang CIDG Bacolod angot sa anomalya nga pagparagtag sang SAP sa mga benepisyaryo buwas nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes! Oh yes! Piligrino. Cantong. Ayo di purma. Hindi amo. Do katawhay lang sang imo nga gawi subong. As usual, Rex, although we have so many problems, but I can manage, no problem. Okay. Ayo di purma. Importante nga nakita ko to kapon ng pagwaswas mo sang imo nga kwan ito panglimpyo. Pagpanglimpyo mo blang papuswit ka. Pabalhas pabalhas. Ayo di purma. Pakuha sang mga guni-guni sa kalawasan ta. Okay, Baloka, every Sunday, it's a family day. And that's... Mambal pa ko tani may ari pa di. Mambal pa ko tani may ari pa di. Ay, kakapoy. Ayo di purma. Siling ko gida. Nakapuyan gid daw. Nakapuyan ka gali. Oo ka, sa lakit mo ng hawak mo. Gabi ko kung 5 to kabilog ang imo kota. Puro piswetan po, pero piswet mo ng hawak mo sa kasakiton. Kulang na sa kwan. Sa balbal. Ako sa bagay, Kung nakilala ko pa niya, pare, kulang na sa ayod. Ayod di purma. Sa balbal ang gani. Doon ka ba, Chang si si Kakadjopre daw? Aga pa'y munong pa sila. Yeah, okay. Aga relax pa sila. Hindi ka mo magpamunong kay dahil mo sakit hawak nyo. Ay na? Oo, exercise ka mo once and for all. Oo, dapat no? Oo, dapat kinay-exercise kay importante na sa lawas ang exercise mo. Grabing rekomendasyon mo sila ba? Ang tawag mo lang na ehersisyo. Ehersisyo. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Kung hapon yan? At kung hapon na Ayun di purma. Sa kay Jigo Val Flores, may lang pag-monitor, no? Panyagas la kuno upod kay Mami Joanna ni Guroy. Man ta sa silay. Sa Silay City, may suki ita gali. Sino? Si Mr. Manuel Ku. Manuel Ko? Oo. Ku ang apelido, Sen Rex. Sigano na sa sang ako? Ati, ikaw Ayun di purma. Malang pag-monitor da Sir Manuel
Sa Silay? Manuel ko. Oh, Manuel na, ko. Namian sa karo sa imo. Kaya niya si Aksyon Rex na kabuot mo lang kami mag-angkor noon. Ati hosto. Ayo di purma. Time welcome, coffee kita na Aksyon Rex. Oh, laban eh. Kuanan niya. Magbalik lang ta sa normal, bla? Gani, oh. Saan yun normal? Gusto yung magkamamit eh. Oo, bisan coffee lang da nga with may isa ka tasa, okay lang na. Okay lang, Sir Rex, schedule pa ka makamit ka mang siya. Si... Ay, pamatigit sa gali. Toto Edwin Pinida, monitor man to gali sa din isa galing nga lugar. New Jersey. New Jersey. Si Toto Edwin Pinida, no? Monitor man. Kasama na sa tao nga maayo man. Ati eh. Saan o naman na, sir? Ayo di purma. Sa kumunta niya. Dosap ba? Dosap? Si Cantrans? Si Cantrans. Diya, joke lang na, sir, Ako may ara, sir, awat pa man. Alaban. Ayo di purma. Subong at chimpo nga daw. Daw pumatyaga mo, hindi magklamo. Purakot, gid. Perte, gid. Mudna, gid. Si Parinono, musta? Parinono? Gisando, bra, Sako pa sa subong, Marie Elizabeth Gisando, sa Manuling Kawayan. Sako pa sa subong to, tilting. Ay, okay. Pero may mga negosyo mo da. Ati, mayo gid eh. Oo, may negosyo sa uling. Sa... Kahoy da. Kahoy? Oo. Sa Talaba? Lumberyard. Ha? Lumberyard yan. Oo, gani man. Nag-boom mo, nag-boom. Si Joel Aligato Himinia sa Cityville, Estefania, monitor man, no? May lang pag-monitor toto Joel Aligato Himinia. Ate, salamat kita toto Joel da. Ano na ni? Ano na ni? May manok mo to. Manok nga pula? Ayo di purma. Sino nga manok man? Ato may manukan lang, liga manok pa dress chicken sa Libertad lang. Paring Ruel Kwan. Agisando? Hindi Agisando man. Si paring Ruel si Roma bla. Okay. Sa Ambutaw, way man sa pabatsyag di sumungba, sinangumpra to sa? Guro. Nagpamakal sa guro, kayo kadamo, ginsang kuwan niya subong? Hindi man, guro subong manok ya eh. Oo, guro eh. Sold out, guro per me. Laban eh, kay way sa kapabatsyag di, way di sa nag-message so. Okay. Pare Mark, si Primo Mark yan, basta? Ati, okay lang sa kuno, Primo Mark magbanwa, kag si Commander ya. Okay lang. Way lima ko no Way punaw yan. Way punaw na yaga monitor la subong eh. Si Primo Mark? Oo. Paglugutom sila na una eh. Oo. May ang bugasan kagumayan si way gutom eh. Niya ari dia. Sining ni Parimark, niya ari dia. Monitor siya ko no. Ati good. Importante na kay mo na mga inspirasyon ta sa aton nga pangabuhi. Gani. Aton nga broadcast kadadlaw. Siling ni Ophelia Galero, siling niya bagay guro sa inyo ni Eric, halo-halo special giday kay katambi sa inyo nga pakadlawon. Okay, halo-halo ng special din namin na. Namit na. Ti san una? Ayo di purma. San una? Kainit ka daan. Kainit ka daan sa chimpo ho. Ang halo-halo special na, may ice cream na sa babaw. Muna? Oo, halo-halo special. Ikaw sa mga patsoy ako ni utok. Utok ang sa halo-halo yung ice cream. Okay. Naman sa kami special. Ano yung tirada. Hindi na. Saan na? Ano na? Mabalik ko no normal. Magbalik pa normal, dugay pa to madam. Dugay pa to madam. Dugay pa to magbalik Ang importante, ang subong lang. Abnormal padala. Postwalkers lang kuno gyapon siling ni Mark. Di okay na. Okay lang kuno ga postwalk gyapon Ayo di purma. Tinano na ning ikadwa nga barangay ni. Kuan gid, may ikadwa nga barangay sa Bacolod na mapailan. Ikadwa pa lang ning nga barangay ning pasakaan kuan complain. Hindi na. Kadwa pa lang ning nga barangay. Kadwa pa lang nga barangay so far Aksyon Rex. Ang una to barangay Felisa. Wining kadwa, wala na naging mensyon ni Police Lieutenant
Gukutano, ang chief pala sa CIDG Bacolod, kasi ni Aksyon Rex parang buwas ko na lang i-mention ni ang kadua nga barangay sa Bacolod nga pasakaan ko kaso, pero ang pasakaan ko di kaso may pila ka barangay opisyal kag empleyado may po sa barangay Aksyon Rex. Ang pasakaan nila isang kaso, tatlo ko di ka kaso rin ipasakaan nila buwaso. Republic Act 6713, amo niyang Code of Conduct and Ethical Standard for Public Official and Employees. Ang ikaduwa nga kaso, violation sa Republic Act 11469, bayanihan to heal as one act. Kagangining katatlo amo ni ang paglapas sa Republic Act 3090, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaya yung mga pasakaan kaso pa sa mga barangay official kag empleyado nila sini, ang reklamong ginuna pa nila ya salbar ang ila pamilya nga makabaton sang SAP kaysa mga beneficiaryo yang lehitimo kuntani makabaton sang SAP beneficiaries nato na kung kwarta. Nakitaan din sang CIDG Bacolod ni Police Chief Master Sergeant Ramero Gukutano na may biases, unfair kag favoritism nagipakita ining mga barangay official kag mga empleyado nila sini kung nga ginuna pa nila salbar ang ila pamilya kaysa mga pigado nga dapat kung tani amo niya makaabel sang ginatawag na Special Army Relation Program. Di sa baylo, ginuna nila ang ila pamilya may mga mabakaw nga ebidensya nga ginuyatan na ito sini nga CIDG Bacolod kung nga ipasaka nila buwas kadlawya ang kaso batok sining pila ka barangay official kag empleyado sa barangay diri sa syudad sa Bacolod. May mga binigyan nila ng mga ayuda, yung mga cost related nila at saka yung mga nearest ang mga family members sa mga barangay official sa mga appointed employees sa barangay, ang mga barangay, ang mga nagreklamo sa ibang mga dapat i-qualify na wise lang matagal, sila gitang nagreklamo, nagpasado sa kusina. Actually, nag-isip sila ng silapit sa bayat and unfair and favoritism na gibimo sa mga barangay na siguro pa nila ang mga pamilya nila sa isa ka bilog na balay ang iloy kaga utot sa barangay official ginatagan na isang bumili sila. So, di-reanter na tawag yung kapitbahay nila na nakatira doon sa isang tawawang bahay, maraming anak, magpatrabaho na lang na makakain, hindi na binigyan ng pansin. Sinisiguro pa nila ang kanila pamilya. Ang ibig sabihin, sir, inuna pa nila yung pamilya kaysa iba? Yes, sir. Yung mga marami kasing mga violation dito, may isa namang mga opisyalis sa barangay na binigyan pa nilang patin yung hindi nakapira yan sa among mga barangay. Na dapat sana mayroon pang dapat tulungan natin kung mga kapitbahay nila na grabe kapigado inuga pa yung mga hindi tagadian na may malaking bahay sa two-story building, sa malaking negosyo, mas inuna pa nila sa mga kapitbahay na nangailangan talaga. Isa sa mga nagkakilamo dito yung mga labandira na may mga apo, mga anak, makakain naman kung may kita sa pagkalabandira niya. May isa naman dito yung barker na hindi man, may pinakain ng mga anak sa apo. So, may dali lang kay na utod si Aksyon Eric Magbandwa, dali lang ha. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 4 ng atonoras. Barikanta si Aksyon Eric Magbandwa sa nautod yang balita gikan sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric. So, sa moto kita pusan sang palayaga ni Police Chief Master Sergeant Ramero Gukutano ngati ang nagreklamo ni Sheila. Actually, labandira may kabataan kag barker na PWD na may kabataan man siya mo sila nagreklamo kag nakitaan ni Gukutano nga kabug-ak sang mga ebidensya na miyata nila. That's why nga ipostro nila ini buwas aga ang kaso batok sa sini nga mga opisyal sa barangay kag empleyado nila nga naghimo sang anomalya sa pagpanagtag sang Special Amelioration
program. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod, PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbanwa, report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Salamat gid Aksyon, Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang kay pilit man ni siya muning oras ang may lang pag-monitor kay Salvador Castaneda dira sa General Trias Cavite, no? Kay Abit Magalona dira sa Barangay Panukoy, Magalona family, no? May lang pag-monitor. And sa kay Jernilyn Maranga, no? May lang pag-monitor Jernilyn Maranga. Kay Josephine Colimbo Tornilla dira sa Hendrieta Village. May lang pag-monitor. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Aksyon, balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:11 na nga oras. Salangalang nata sa Tiyempota, may lang pag-monitor kay Maricon Taton Gargaritano. No? May lang pag-monitor kay Maricon Taton Gargaritano. No? Kay Clyde Suwan, may lang pag-monitor dira sa Overflow Village, Kabangkalan City. Monitor sa aton sining programa. Ayos sa Suwan Family. Good PM lang. Alang-alang na ta sa Tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Lunes nga edisyon sang inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Thank you gid. Kita-kits kita buwasa sa Waitama labutan pa bosanta lang ining mga talamyawon tang iban kay Gian Resisio may lang pag-monitor. No? Gian Resisio. Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.